nanamitan ka magkaon alimango. Nakahibalo ka bala kung ano kauti sa proseso sa pagkuha kag pagpatambok sini. Isa ka technology ang gin-introduce sa mga naganegosyo sa alimango para hindi na sila mabudlayan. Lakata, manguot ta sang alimango sa sini nga episode. Sabado sang aga, imbis maglayaw, ang 20 anyos nga si Romeo nagapatial sa init kag nagatiid sa may punong nga bag-ulang napahubsan sang tubig matapos ma-harvest ang mga bangros sa may barangay Bukana sa banwa sang ilog sa Negros Occidental. Ari di siya para manguot sang alimango ukon mud crab. Inoras siya nga nagatinir diri para manguot sang alimango. May mga porsyon sang punong nga nabaw ang lunang pero may mga porsyon nga halos tagahawak na. Nagatiid sa pangita sang buho sang mga alimango. Dugay-dugay, may nakuutan gid siya. Ginatipo nila ang alimango kag patambukon anay antes ibaligya. Ginapakaon ini sa magagmay nga mga isda para magtambok. Sa tuanay, ginasulod ini sa cage nga yara man sa may punong kag diri ini ginapakaon. Mga 1 kilometro ang ilang ginalakat para lantawon kag pakanon ang mga alimango. Sa kahon sila nagalatay para katuan ini. Suno sa iloy ni Romeo nga si Trinidad Diamante. Ang masubukon kisa kay maabtan niya na lang nga patay na ang mga alimango sa sulod sang cage. Ginakaon sang alimango ang parehos niya man gali nga alimango. Balikon sa dito sa una namon nga sa cage sa nang daw kabudlay kay dira mo siya ibutang kanan tapos damo sila may tendency nga kung hindi mo sila makuha ng dayon kinagtanay sila bala. Kapatyanay sila? Oo, kapatyanay na sila. Ilinaway mo sila gali? Oo, ginakaon yun na iya. Ginakaon yun ang kasarili ang alimango, kanibal. Kanibalism? Practice kina yung Oo, amo gina sila, oo. So kisa maabdan mo patay na? Oo, may nakagat na, wala na, manablaw. Panguot ang tawag sa proseso sa pagpanguha sang alimango sa iya sini nga ilistaran. Literally, ginakuot ini sila sa buho. O dakpo na siya sa pangwa, baklo na naman pa na ang pangwa na nila sa pamintol, panguot, tapos baklo na namon. At tawag sa pagmuha sang alimango, panguot? Oo, may maara panguot, duwa ka klase mo ginakuot sa buho. Tapos inang ginabintol. Bintol meaning? May ano na siya daw, kawayan nga may sibot, may ara man na siyang panggal. Damo sila pamaagi sa pagkuha sina. So isa na sa mga tradisyonal nga pamagi. Oo, mga tradisyonal na sa pangumuna. Kung magtambok na, pwede ini ibaligya. Sa sulod sa halos 1 kasemana nga pakaon sa alimango, nagadako na ini. Mas dalagko kag mas matambok, mas dako ang income. 500 pesos ang kada kilo sang dalagko nga alimango. Ang ini nga 1 kabilog nga dako nga alimango, 367 pesos. Pila? 367. 367. 367. Nga isa na lang yaka mo yun nga. No, utod. Utod? Naksidente? Ito od? Paano utod? Yakakaka? Basta wild din sa mo. Gindugangan pangit sang customer sang duha pangit kabilog nga alimango kay bitin. 770 pesos na initanan. Ang customer, taga Kawayan, kag alimango gid ang ikanto niya diri sa may baligyaan sa Bukana sa ilog. Anong pagluto? Ano lang, yung Steam? steam lang. Pwede man lagyan ng garlic butter. Garlic water sauce? Parang buttered sweet. How did you get to know nga may ganito, ma'am, dito? Then
before nagpunta kami dito eh. Nakabakal ka na dito before? 2023. Ah. Nag-ano kami, nagtaon kami dito. Tapos kita namin yun. Sabi ko, Tagidiin pa ka mo? dili lang sa Kawayan, pero halin kami sa Manila sa buong. Magkulang nag-abot. Ate, mo naging pangita doon sa pagkaon. Kung taon na. Ginapanamkon. Hindi na. Pero hindi basta-basta ang proseso sa pagkuha sa alimango. Sa pagbalik ni Romeo, upod niyang iyang mangud nga nagadugo ang kamot. Ano nakakagat siya? Ha? Ah, gakubiring. So, 24 hours. hala. Poison na, di ba? Hala mo, gid. 4 hours. Oo, hindi lang bulong. Sabi ko si mumuntat ka na mo. Kasaya na ano, ikapan ko. Damo ka to kasaya na. Uy, Paano eh, tama ka uy. Wala pa niyo galab oto. Basta taman ka. Ah, sige lang. Para hindi magsaka? Pero dapat wala siya nun bulong? Hindi. Luto na sa mo no. Hindi alimango ang nakakagat kundi natandugan sini ang hulas. Isa ka local term para sa mas kilala naton nga alimusan o kun catfish. Basta gani maiguan mo ang tunok sini, nagapalang banog ang imong nga kabot kag nagasaka ini. Gani antes pa magsaka, ginhigta na ini sang ilailoy nga si Trinidad para hindi magsaka ang pagbanog. Ay sakto na siya. Tapos dira wala pa diyo. Way nagabiring ron. Basta higtan. Lang sa may ginto no. Dili kay maano na siya. Pero mama, kamarela. Kung nagapang kuha ka limango sa kuha, ano mo man ang isa sa mga risk? May risk ko? Okay lang alimango. Pero may kumlang makatandog ka sa mga mamuna kasi ako nara ka sa mga punong. Isa ini sa mga risgo nga ginapangatubang sa mga nagapanguot sang alimango. Normal naman para sa ila nga makadtan mismo sang alimango. Dugay-dugay, nag-abot naman ang mangod pagid na ni Romeo. May bit-bit nga sako nga may duha ka mga alimango. Ugaling, sado ka gagmay, kinahanglan pagid patambukon. Ginsulod ini sa condominium unit. Ini ang bag-o nila nga proseso nga natun-an sa pagpatambok sang mga alimango. Sa bulig sang DSWD, gin-connect ang organisasyon nila ni Trinidad nga may 15 ka mga miyembro sa Central Philippine State University Ilog Campus para matudloan sila sa technology nga mapahapos ang proseso sa pagpatambok sa mga alimango. Part sang initiative sang DSWD together with the LGU of Ilog that nagtap sila sa amon kay kami ang present nga academ diri sa Ilog o basically the SIPSO Ilog campus nga eventually may ari kami available nga technology for the mud crab. Patining pa lang siya ang na-develop namon. So amo ni siya ang introduce namon by which nakabulig or magamit nila para sa sustainability sang sininga program. Matapos makuutan ang mga alimango, imbis sa cage, ibutang diri sa ilang condo unit o kun ang mud crab vertical farming technology. Himo ini sa plastic containers nga gintangkas-tangkas may tubig nga nagasulod diri. Napain ang kada alimango sa isa kag isa para hindi magpatsanay. You can see may ara tama containers. So these containers naga-serve siya as individual cell para sa aton nga mud crab. Since ang mud crab siling kagina ni ma'am naga ara sa ilay nga ano nga may cannibalism sila. Muna nga gin-individual cell siya namon para ma-ensure nga ang growth and survival sang mud crab is secured siya kag ma-grow gid siya kag ma-evit ta or hindi tama ano ang mortality. May aerator man ini para may flow ang tubig sa kada unit. Kinahanglan man abis ang alimango sa tubig para makasurvive. Para nga may sustainability sang water flow which is kinahanglanon man siya sang mud Basic crab. nila Yes, oo. Para mag-survive siya. Oo. So kada each room
Yes. Kada kwarto isa ka mud crab. Yes. Para di sila magpatsanay. Oo. Tapos tanan sila ginakaagyan sang tubig. Water, yes. Ano nga tubig? Salt water, ma'am? May salt water or brackish water will do sa mud crab. Brackish. Yes. When you say brackish, ano When we say brackish, it is a combination between fresh water and salt water. Usually with a PPT of 18 parts per thousands to 27 parts per thousands. That is a technical term for the salinity, especially kung sa fisheries. Okay. Ang kada container may buho, may portahan, may label man para mabalaan ang weight sini. Kag kun babae o kun lalaki, mas in demand ang babae nga alimango kay man may aligi. Kung sa amo ni nga number, kung pila ang iyang grams, nalista na namon. Tapos mabutang pag kami na dire kung babae sa o lalaki para pag kung magkuha ka, hindi magsiling ang customer nga gusto ko bayi, amo na Gila tapos presyo sa babae kag lalaki. Ay, no, ano lang, gabasi kami sa gramo lang. Sa gramo. Sa gramo lang. Pero may kapatid yung babae. Kung puro babae, iba naman ang presyo. Amo na siya. Nga mas Mas mahal ang bayi kay ginapaano ng mga aligiya sinablang iyang Kita mo siya tambok. aligi. Lalaki wala aligi. Hindi siya may aligi. Balikwan lang na iya may tambok siya pero do pareho sa kasag lang na ang mga lang. Ang bahay mo na damo aligi. Amo ginayang ga aligi. Tapos may kapangita ija. May ara gid siya customer ya gusto ya ang may aligi gid siya. Ang inangga Nangga pula, orange, ginabalasan. Angga orange, ginanga. Yes. Sa Trinidad, hindi na kinahanglan nga maglakat pa kadto sa mga punong para magpakaon kag mag-check sa mga alimango. Kay ari lang ini sa likod sang ilang nga balay. Naging okay gid siya ang ini nga type sang ano namo pagpatambok sang alimango. Kay kun dito do ka hago gid sa imo layo tapos Dagdagan ka pa to balik-balik. Oo, diri hapos lang kay ara lang sa imo nga tupad. Mabantayan mo pa ang kwan. Baligyan mo? Oo, makanegosyo kag gid kag ara lang sa lapit lang sa imo. Ang lain lang niya kay ara ya sa imo balay. Makasagod ka nga ara lang sa balay. Oo. Hindi ka na kina maglakat-lakat dito. Okay gid ang income sa alimango pero ang supply lang gid ang ginakulang. Halos bakante na ang kalabanan sa mga condo unit sa mga alimango sa gikantuan namon kay wala untat ang baklanay. Bukas sila ni Trinidad sa dugang pagid nga mga ihibalo para mapatin-ad pagid ang ilang negosyo. Ang CPSU nagapaminsar pagid sang iban pagid nga pamaagi nga pwede ibulig sa komunidad parehas nanday Trinidad. Gani next time, magkaon ka sang alimango, paminsara kon ano ka uti sang proseso para makuha ining mga alimango para ma-enjoy mo ang kananam sang alimango. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripe Tiruming.